Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, pamilya ni DILG Negros Provincial Director Panos ginklaro nga wala sang kahintanan sa COVID ang iya kamatayon. Duha katanod pilason sa pagpamuno kag pagbaluthang sa Barangay Granada. Sa balita nasyonal, Senators Villar kag Pacquiao nagapabilin nga pinakamanggaranon sa tanan nga mga senador. Nagkalamatay bangod sa Bagyo Quinta naglambot sa 16. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 30, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran Good morning, Action Doors. Good morning sa aton nga mga Facebook followers. Yes, good morning Action Boy. Kag sa aton mga ka-action. Pero katog na Action Boy, no? Tugnawan ka? Ay, wala kaya? Kuha na gaulan-ulan, no? Iyan isang kuhan, bagyo. Rolly. Oo. Isa na siya ka-typhoon, Action Boy. Magani, Pero bagyo na tigil siya. dyan si Rolly. Bala mo, lagi dyan nagpapugong, no? Tupad balay pa na namon. Ha? Tupad balay pa na namon. Tupad balay nga gali. Oo, Kaya kaya- balon mo siya nga hinahinay lang, ha? Oo, gani man. Oo. Silingan- Hinahinay lang, Rosa. Silingan isang isa namon to ka tupad balay niya, gabi, Rolly, no? 62 na, pero basko gyapon. Gani Nice. kaya nga, amon nga neighbor nga si Rolly, nga nag-edad 62 years old. Ay, nga gali. Yeah, susas. Sige, Action Boy. Okay, go. good morning na sa kay Cory Vidaha, kay Zailin Renaxe. Scanner ni siya, no? Okay. Kay Dorcas Magtulis Ginabo, good morning. Gatun in kami diri sa may Barangay Alihis. Good morning diri sa inyo sa Barangay Alihis. Ara ko nakapon. Sa kay Jocelyn Calamaan, kag kay Saint Rose Aspan Canoy. Good morning man. Michelle Sayo, mayong aga watching live sa aton subong. Kag kay migo na tuno Pertuan Bolgalyo. Good morning. Ay, yes. Yo. Good morning. May katukapon. Gani. Sige lang, hindi inaasahang pangyayari. Wag kala isang pangyayari. Sa mga hindi natin mapaiwasan. Yes. At inaasahan. Gani man. Sige lang. Sige Next lang. time, Action Boy, ah. Oo. Perfect. There will always be a next time. Correct. Kay ato niya correspondent sa San Carlos, Action Boy, o karaman, no? Si Action Stephen Prisquito. Good Nagawapod mo morning, sa Action aton. Stephen, no? Kamusta to yan sa San Carlos, no?
Ang San Carlos, hindi lang nga sa isang oktado, isa sila sa mga high risk na mga area. Ay, pero ang ginbasihan to ko nung daily attack rate na ko nung natawag. Kaya hindi magindako, mas dako pa ko nung kaso sang bakasang Talisay, Action Boy mong sa San Carlos. Galing basihan ko sang Okta Research, ang ginatawag ko nga daily attack rate. Kaya namo man sila sa mga mga factors na consider para malikli, makuhan ka nga high risk, ano? Perfect. Anyway, sige lang, halong lang dira mga kaigsuon naton sa San Carlos. No? Wow, kamuro ka sa mga maka-proud man ka, oy. Sige. Gingging Arroyo, good morning man. Buot ko kabalik na ni sa mga kuan naga-process ni sang iya kuan nga visa para sa US sige, Veronica Balyados Ichaus. Good morning man. Sige, Action Doors. Si Ma-Earl, araman siya Action Boy. Si Kano Amban. Kag si Do Chinese or Japanese nga panulat. Good morning. Nanay Ligaya Beto. Good morning, Action Balitang Bayan. Numero 1 listeners. And good morning to you, Action Boy and Action Dog. Good morning, Nanay. Michael Joseph Helado. Maulan on your Friday sa inyo, Action Boy. Kag ever pretty Dorel, happy weekend sa tanan. Stay safe and stay healthy. God bless. Yes. Okay. Iban ka rin naman ha? Correct. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa akong Action Radio Philippine Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Dako nga kawadon para sa Liga ng mga Barangay sa Negros Occidental ang pagtaliwan ni Department of Interior and Local Government Provincial Director Attorney Ferdinand Panes. Inaagin pahayag ni Association of Barangay Captains President Juvie Pipelio sa interview sa Action Radio Bacolod. Suno kay Pipelio, si Panes ay nakawig bilang maayo nga mentor, speaker kag defender para sa mga opisyal sang kabarangayan. Dugang pa ni Pipelio, dako man ang nabulig ni Panes sa mga barangay kapitan sa paghatag sang dugang nga ihibalo kag impormasyon may kang tanan sa panggobyerno. Si Pipelio ang ginpahibalo sa DILG staff sa Miyerkules ang gabi nga si Panes ang nagtaliwan bangod sa balatian samtang ginabulong sa ospital didto sa Iloilo. Suno kay Pipelio, ulihi sila nga nagsugilanon ni Panes sa ginpatigan ang Provincial Drug Abuse Council meeting sa tong bulan sang Setyembre. Si Panes ang pangalagad bilang director sa DILG Negros Occidental umpisa sa tong Hulyo 1, 2019. Ginklaro sang pamilya Panes nga wala sang kang tanan sa COVID-19 ang ginkamatsa ni Department of Interior and Local Government akong DILG Negros Occidental Director Attorney Ferdinand Panes. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag sang utod nga si Anthony, severe pneumonia ang nakasaad sa death certificate kag indi COVID-19. Dugang pa ni Anthony, normal lamang nga magsuspetso ang mga tao angot sa COVID-19 bangod nagsuprer man sang ubo ang iya magulang nga isa sa sintomas sang amo nga balatian. Nagpasalamat ang pamilya sa Managrosanon labi na sa mga opisyal sa probinsya sa kag mga barangay sa suporta kay Panes nga nagapangalagad bilang Provincial Director sa Negros Occidental sa sulod sa masubra isa ka tuig. Si Panes ang ginadmit sa hospital sa Iloilo sa Oktubre 13 kag ginbawian sang kabuhi sang Miyerkules sang gabi. Pilaso naman ang duha ka mga barangay tanod sa insidente sa pagpangbuno kapag panglutang diri sa probinsya kung sa Negros Providence sa Barangay Granada mga alas 9:45 ang takna kagabi. Sa inisyal nga impormasyon ni Police Master Sergeant Ricardo Villacastil sa Police Station 5, naga-text ang biktima nga si Ireneo Laurelia, 50 anyos, residente sa Barangay Granada sa iniang ginbuno ni Juan Carlos Espora, 27 anyos, residente man sa Granada gamit ang bread knife. Nakita sang upod sang biktima nga si Raylan Salvino ang insidente sa pagbuno, rason nga nagkuha isang armas sa gintiro si Espora. Si Laurelia ang may pilas, kung nakaangkon sa pilas, tugas ang pagbuno sa dugan, samtang hinaibalo pa ang pilas nga naangkon ni Espora. Si Laurelia kag Espora, ang pareho ang indala sa Corazon Locsin Monterribano Memorial Regional Hospital. Hindi pa karon klaro sa kapulisan kung ano gid ang rason sa insidente, kag padayon pa ang ila nga investigasyon.
Natumba ang centennial tree nga kasya sa kilid sang National Highway sa Banwa sang Valladolid, Negros Occidental. Sa post sa Municipal Government Facebook page ginpahayag sini nga nalukat man ang gamot sang amo nga kahoy mga alas 3:30 kahapon sang kaagahon. Ini nga kahoy ang isa sa mga atraksyon sa mga tao nga nagalabay o kung nagabisita sa Banwa. Ang kahoy nga nagataas ang kapin 20 katapak ang nahamtang sa tubang sang simbahan nga Our Lady of Guadalupe kag malapit man sa Municipal Hall sang Banwa. Ipatuman naman ang full alert status ng kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental umpisa sa kaagahon Oktubre 31 tubtong Nobyembre 4 santungang gabi. Sunod kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Wilma Silva, 24 oras nga alerto ang kapulisan sa mga banwa kag syudad. Dugang pa ni Silva sa piyak nga may executive order nga sirado ang mga sementeryo apang posibleng magpadulong gyapon ang mga pumluyo para magduaw sa ilang mga minatay. Paamtangan man sa kapulisan sang terminal kay iban pa nga lugar o kung ang mga terminal kay iban pa nga lugar agud mapatuman lang ang katawahayan kag makasaway nga mag-obserbar sang health protocol. Ginumpisahan kahapon nga adlaw Huwebes ni Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Region 6 Director Senior Superintendent Baby Noel Montalvo ang paglibot kag pag-inspeksyon sa mga presuhan sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Sulo kay Montalvo tuyo sini osisaon kag hibaloon ang sitwasyon nalakip na ang mga kinahanglanon sang tagsa ka mga jail facility sa probinsya nga tubtob karon nagadumili sa pagbaton sa mga bisita. Dugang pa ni Montalvo sa karon maghimo pa lamang makaistorya ang isa ka PDL sa ila pamilya kag abogado paagi sa idalaw gamit ang internet connection kay iban pa sa idalom sang supervision sa mga opisyal sang presuhan. Sadtong Miyerkules sang nag-courtesy call si Montalvo upod sa pila ka mga opisyal sang BJMP Region 6 sa opisina ni Governor Eugenio Bong Lacson. Nakuha naman sang kapin sa 102,000 pesos nga bilis ng shabu ang tatlo ka mga persona nga nadakpan sa bypass operation sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan sadtong Miyerkules ng gabi. Ang mga nadakpan gilala kan Sanday Jose Guzman Jr., 50 anyos, isa ka street level individual nga man ang subject sang bypass operation. Nadakpan man ang kopdanan ni Guzman Sanday Gila Gomez, 26 anyos, kag Ronald Piloa, 25 anyos, tanan pumuluyo sa mga lugar. Ang ining mga nadakpan ang nadakpan sang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa pagpamuno ni Police Lieutenant Paul Vincent Pendon. Sunod kay Pendon, malawig man ang ilang surveillance hindi mo antes nadakpan si Guzman. Nagbalik sa sabak sang gobyerno isang ginalagar miyembro sang New People's Army o NPA sa Gihulngan City Task Force ELCAC kag 62nd Infantry Battalion. Ginkilala ini nga si Juan Vergara alias Camel, miyembro sang Leonardo Panaligan Command Central Negros 1, Kumiteng Rehiyon Negros Cebu, Bohol kag Siquijor. Sulo kay 3rd Infantry Division spokesperson Army Major Zenon Pancito III, dala ni Vergara ang isa ka M16 Armalite rifle kag 29 ka rounds sini. Dugang pa ni Pancito ini si Camel wala sang ranggo sa NPA kundi isa gid lamang ka fighter kag wala sang pending a warrant of arrest. Palayag pa sang spokesperson luyag na ni Vergara nga mga buhi sang sulahay rason nga nagdesider ini nga magsungka. Si Camel ang gilayon nga gisulod sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ICLIP agud mahatag ang tanan nga assistance kag lakipman sa paghatag sang pinansyal sa armas nga dala sa pagsungka sini. Karon sini yara sa paghinakop sang Philippine Army si Vergara. Aksyon Radio Standard Time, las 6:14. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Sige, good morning naman sa kay Joel Guntalidad dara sa may barangay Tangub. Good morning sa imo. Sa kay Wengski Lim Morales. Good morning man. Sa kay Edwin Miranda Sr. Maayong aga bro and good morning dara sa inyo. Kaga condolence lang sa pamilya, no? John Sibalios, greet ko lang ang nanay ko in heaven. From Ibi Magalona. Greet siya lang. Gracia Hareta Horvidalia, kag Lilibeth Gotera. Good morning. Nakatawan mo lang kung ba si Anbella ay. Anbella, pagali. Si Anbella sa Western Visayas, maulanon kuno nga aga sa Western Visayas. Okay. Sige, dili ka na kay kay Aprilyn Estelier. Pag-greet ko sa Estelier family bayot diri sa Naik, Cavite. Ga-monitor gid kami, no? Yes. Thank you. Sa rin ng imo presidente, oh. Oo. Tsakto na naisip ya. Ha? Tsakto na naisip Tsakto ya. guro na. 304 out of 366 days. Sakto guro na. Wow, bongga siya. Have a nice day. God bless everyone, especially to Team Energy Fans Club. God bless. Thoughts about sa new hair in Action Bright? Anong new hair man? Wala kita. Later. May mga survey ka pa nagaganap, ha? Anong new hair? Pakita ko karon sa imo para malingaw ka. Kay Martin Aliling, good morning. Namang kuto sa bala sa nga kuno nga ko sa una sang naga ka pa ikaw nilanat ka mainom ginapainom kita sa Royal. Oo. Balo ka din sa ako lang yung pagkuha na. Amo na kay balo ka ang vitamin C bala amo na sa sa flu mga sangkaso ti. Way man sila sa gibakal sang orange gidya. Nga prutas. Royal na lang. Vitamin C. Kay made of orange ang Royal mo na. So kung way ka tayong lanat gani kuha ka na ng Coke ka na. Oo. Kala, do mo ganina do ka ang Royal do known gid siya para sa mga ginilanat. So naya ito kainit si imo dayaw. Baklang Skyflex. Na Royal kaga. Skyflex. So nasaltin pa na gani. May saltin so na mo na crackers man. Ay nakabot sa saltin. Na so naya. Saltin sa una na yan. Bongga, no? Crackers ka. Kaya ko di ang... Or King Flakes. Familiar ka na sa King Flakes? Oo, ulihin na lang na yan. Ulihin na lang nagalagay. Saltin sa una Saltin, yan. Simpo sa namon. Sige. Tapos di parang may gana. Ay, di may kaya na magkaon ng lanat ka. Royal lang kang Skyflex eh. Wala. Perfect na, bongga. Martin Aliling. Good morning from Imos, Cavite. Sige, Action Doors. Dahil lang gid. Si Ronnie Villanueva, may kakakuno sa tanan kag H-Mom Dialysis Center sa Talisay City. God bless sa mga pasyente dra, doktor kag sa mga nurses. Ito ka, Action Boy? Dahil sa kay Ronnie Villanueva. Okay. Jusette de los Reyes, good morning, ma'am. Dra sa may Pontevedra. Kay, sino na si Yoljek? Paano na siya man? Seljoy, Serapan. Navares. Good morning, Nanay Ligaya, Beto.
You always look nice, stay warm. Thank you, Nay. Kay Merano ni Bram or Marvin ni Goray, no? Good morning. Juby Artagame, kay Arlene Limco, dala sa may Bago City, Action Boy. Good morning. Kay Nonoy Efren Salanap. Good morning, God bless Philippines. Alex Fuentes, good morning, sir. Kay Jamie or Jaime. Senior Abaw. Abaw? Abaw? Hindi mo Ano? si Abaw. Abaw. Abaw? Jaime Abaw. Hindi kay Jaime Abaw. Good morning, mabuhay, Action Boy. Sige. Kay Alex Monteza, mayong mayad, ayad, nga aga, kag maulanon nga Thursday sa inyo, Sir Boy and Ma'am Dorel. Friday na kita, Gorosobo. Thursday sa iyo, Friday na to from US siya yan, no? Basta from US ni siya, Action Boy. Charot. Kay Sir Michael Hilado, mga ka-action, paano makaregister sa backtrack? May deadline na aman ina. Madamo gid yung salamat. Subong wala pa man sa... Sir, sige mo na. Registration. Kung nabudlayan siya, Action Boy, mag-register, pwede siya kapadulo sa barangay nila, kaya may ma-assist to, Action Correct. Boy. Oo. Amo na subong Sir Michael, pero may arada sa amon Facebook page, Action Radio bala. Kinano tada mong ginpost kung paano mag-register. So, scroll mo lang, sir, ha? Dako mo lang sa www.backtrack backtrack. I'm not sure. Hindi na dalipat ko. Pa-register ka Basta kung gusto mo, sir, mas hapos, pag for offline registration, go lang sa inyo barangay hall. Kaya buligan ka na sa barangay, kaya may kuha na sila. Buligan ka na lang makaparegister. Yes. Juby Artagame, ari na ang akon nga idol. Sige. Thank you. Good morning. Ma'am ni or sir ni Goro, no? Juby. Mong kay Juvie, babae. Charot, ako na naimo mo. Kay God bless man, Juby Artagame. Medalin Hordan, good morning. Pinky Castro, kay Ernesto Regacho, good morning. Melissa Galon Ambo, may lang di galon hambal ko, siya naman ko tane. Kay Riza Lee, good morning pre. Oy, kumparihan ka mo niya, boy. Patamyaw naman ang gwapa ko nga cousin, nga si Nelly Mijares, sa legal office ng Bago City Hall. Kilala ko na si Nelly. Good morning sa tahom, sa gwapa nga cousin ni Riza Lee, nga si Nelly Mijares. Thank you, good. Melissa Galon Ambo, ay, dra sa mahinubaan. Wilma Cabarles, good morning. Sally De Sousa, good morning. Enteng Vivoso, good morning. Sige, karon naman sa alas 7 yung iba na. Stand by sa mga balita national. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuura. Ang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalye na sa aton mga balita lokal. Nagapabilin nga Sanday Senator Cynthia Villar kay Senador Manny Pacquiao ang pinakamanggaranon nga senador sa Pilipinas base man sa pinakauli nga Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung salen nga na-post sa website sa Senado. Si Villar ang may net worth nga $3.8 billion kag wala sang liabilities. Samtang si Pacquiao ang may 3.17 billion pesos nga net worth. Nagasunod sa listahan si Senate President Pro Tempore at Ralph Recto nga may 567.4 milyones pesos. Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nga may 203.7 milyones pesos kag Senador Ramon Bong Revilla nga may 176.4 milyones pesos. Tatlo sa mga senador nga may pinakanubo nga net worth. Amusan tayo Senador Leila de Lima nga may 8.3 milyones pesos. Senador Risa Hontiveros nga may 16 milyones. Kag Senador Bongo nga may 18.4 milyones pesos. Magluwas kay Villar, si Hontiveros ang wala man sang liability base sa Salin Summary. Sa nabanuan, tanan nga opisyal kay empleyado, regular man o contemporary ang status, ang gina-require nga mag-file sang SALN.
Sa liwat sulito nato na yan ni Senator Cynthia Villar ang yara sa 3.8 bilyones pesos. Nagsaka sa 16 ang napatay bungod sa Bagyo Quinta. Nagapakita sa pinakuling report sa National Disaster Risk Reduction Management Council o kon NDRRMC ang mga napatay ang gikan sa Regions 5, 6, 7, Calabarzon kag Mimaropa. Kapin 22 ka mga tawo ang nasamaran samtang 4 ang nagapabilin nga missing. Masobra 242,000 ka mga tawo gikan sa Regions 3, 6, 8 Calabarzon kag Mimaropa ang apektuhan sa malain nga panahon samtang 65,579 ka mga tawo ang ginpahamtang sa evacuation centers. Nagdangat na sa 1.2 milyones pesos nga balor sang bulig ang nahatag sa DSWD, LGUs kag non-government organizations sa mga naapektuhan nga pamilya. Naghatag na si Presidente Rodrigo Duterte sa go signal para magpatigan sa investigasyon ang DFA batok sa ambassador sa Brazil nga nakita sa video nga pisikal nga inaabuso ang iyang household service staff. Suno kay Senador Bongo, ang Presidente naghatag na sang permiso bangod sa mga aligasyon batok kay Philippine Ambassador to Brazil Marito Mauro kay bangod man sa rekomendasyon sang DFA. Una na yung palayag ni DFA Secretary Teodoro Locsin na sa Twitter nga ginrecall na si Mauro para sa maidid ng investigasyon sa natabong insidente matapos nga nakita sa CCTV footage ang pagpangabuso sa nanging pagwa sa isa ka Brazilian news outfit. Ang DFA ang nagtukod na sang team nga imbestigahan si Mauro nga wala pa makapagawa sang statement angot sa mga aligasyon. Nadugangan sa 1,761 ka bagong nga COVID-19 cases ang Pilipinas. Sunod sa Department of Health, pinakamadamo nga bagong nga kaso ang na-record sa Quezon City nga may 85, Rizal nga may 74, Caloocan City nga may 73, Davao City nga may 70 kag Laguna nga may 69. May duga nga 740 ka mga pasyente nga nag-ayod sa COVID-19 o kon kabugusan nga 329,848 ka mga total recoveries. Gin-report man sa ahensya ang 33 ka bag-o nga patay o kon kabugusan nga 7,147 ka death toll. Ang Pilipinas ang may 336,935 ka total COVID-19 cases pero 39,940 na lang sa karon ang active cases. Yara lamang sa 23% sa mga Pinoy ang nagapati nga probably right ang kanamuon sa mga positibo sa COVID-19 nga ginareport sa gobyerno samtang madamo ang nagapati nga ini ang underreported o kung overreported. Ini ang base man sa resulta sa Social Weather Station o kung SW survey nga gipatigan sa September 17 to 20. Nagapakita sa survey nga 31% nagapati nga ang positive COVID-19 cases ang probably underreported samtang 39% ang nagpalayag nga probably overreported. Nagapakita sa datos ng Pinoy ang may mixed emotions o opinions sa accuracy sa positive cases ng report sa gobyerno. Ang SW survey ang ipatigayon usar ang mobile phone kag computer-assisted telephone sa 1,249 ka mga adult Filipinos sa bilog nga pungsod. Kag sa katapusan nga balita national, ginaduso ni House Committee on Ways and Means Chairman kag Albay Representative Joey Salceda nga butangan sang tax ang online betting sa bulang kay iban pa nga online games. Si Salceda ang nag-file sang House Bill number 7919 o kon off-site betting activities on local licensed games kag sa idalom sang proposed bill 5% ang tax nga sukton gikan sa gross revenues sang off-site betting activities. Ginatagan sang poder ang Bureau of Internal Revenue para mag-accredit kag mag-inspect sang total o totalizators kag iban pa nga mga gambling devices nga usaron sa collection, consolidation kag recording sang taya sa ginapatigan nga online betting. Sa tion nga manginlahi ang proposed bill, obligado ang mga gaming operators nga mangin transparent sa BIR kag iban pa nga regulatory government agencies. Isa sa mga tinutuyo ni Salceda nga makatipon sang madamo nga pondo ang gobyerno para sa COVID-19 response. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Inyo ginpamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon